Mga puso, pila naman ka mga manunudo sa Negros Occidental High School nga wala na bakunahan kontra COVID-19, wala gin pahanugutan nga magsulod sa bulutuan. Yaring balita nga itong gintutugan. Sa sulod sang 19 katuig, nagatudlo sa NOHS Science Department ang manunudlo nga si Maria Tifel Bulanon. Gani nahangpan kuno sini ang siyensya sa likod sa ginagamit nga bakuna kontra COVID-19. Apang ang iya ginakakulbaan, wala ini garantiya. Ini ang isa sa mga nagakontra sa mandatory vaccinations ng gobyerno sa makaangay sini nga government employees. Sa amon lugar, may 8 gida ka casualties nga napatay sila sir tungod nga nagpabaksin sila. Hindi ko magpabaksin kag ara sa RA 11525 sir nga the vaccine is experimental. Isa lang ini sa 11 ka mga manunudlo kag duha ka mga non-teaching staff sang NOHS nga wala ginapahanugutan nga magsulod sa eskwelahan sa buong adlaw. Umpisa sa buong adlaw, ginpaidalom na sa alert level 1 o kun new normal ang Bacolod City gani gin-required na ang mga manunudlo nga mag-report sa eskwelahan. Protocol sang DepEd sa unvaccinated teachers and staff ang pagsumite sa negative antigen o kun RT-PCR test kada duha ka semana. Bangon hindi makasulod sa eskwelahan, marked as absent ang maini. They will apply there for a leave of absence with or without pay. Ang ayo sa mga manunudlo nga wala nakapabakuna, hatagan lang sila lugar agud makasulod lang sa eskwelahan. Mas hindi na lang kami ma-work. Hindi na kami ma-work. Kay Mark, actually, we are marked absent today. Apang sunod sa principals ng NOHS, luyag man sini maghando sa proposisyon apang may ginasunod sila nga memo gikan sa DepEd. Ang NOHS ang may kapin 400 ka workforce, ang pinakadakong high school sa probinsya sa Negros Occidental. Obed Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.